sa Good Vibes. Kontrobersyal nga esplanade nga ginhimo nga halayan, himuuna nga playground kag lugar para sa mga vendors. May report si Romeo Subaldo. Alin sa mga baral sa esplanade nga ginhimo nga halayan, mga baral nga amat-amat nagakamising, bala sa ginakuha kag ginabaligya, kag balay sa idalom sang Taytay. Plano karon sa lokal nga panguluan sa Bacolod City nga himuon ang esplanade nga playground, park, kag lugar kung sa diin pwede makaplasta ng mga vendors nga sama-sami nagatuhaw sa likod sa Bacolod City Government Center. Ginsiling ni Mayor Abby Benitez nga napalapot na ni Councilor Jason Villarosa sa iya ang kahimtangan sa esplanade nga dapat kuntani tourist attraction. Ginaduso ni Villarosa nga temporaryo ini nga ipasara. Suno sa alkalde, ginaplansya na nila ang mga plano para diri. What we want is to develop ang area to have more playground, more parks, more para ang mga ibang mga gabaligyan mga vendors, magputangan na sila sa daw ilagid nga lugar. Ang area, anatungan sang area kad gindonate sa Bacolod City kag sa piyak nga side, private property. Pero suno sa alkalde, may inisyal na nga pag-istoryahanay sa tunga nila sa tag-iya sa duta kag verbally nag-okay man ang tag-iya nga ibaligya ini sa syudad. So we are negotiating with the owner. If verbally she said yes, I think it's just a matter of commercial terms. Wala na akong namon so that we can create a bigger space for people to roam around. Nanging kontrobersyal ang esplanade matapos nga makuhaan sa video, kaginhimo na lamang ini nga halayan sang mga nilabahan.